myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window. Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitindig, ang bituin at araw niya kailan pa
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Lunes ang ikalima nga semana sang Kwaresma. O Dios, ipakita ang kaluoy mo sa akon, kay ginalagas ako sang akon mga tawo. Nagasalakay sila sa bugos nga adlaw. Mga muyo kita. O Dios nga mahigugmaon, imo kami ginpuno sang tanan nga mga bugay, itugot nga paagi sa pagbiya namon sang amundaan nga pagginawi, pakadto sa isa ka bag-o nga kabuhi, manginhanda kami para sa himaya sang imo ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan Kapitulo 8, versikulo 12, tubtob 20. Si Jesus nagsiling sa mga Fariseo, "Ako amo ang kapawa sang kalibutan. Ang nagasunod sa akon, hindi nagid maglakat sa kadudulman, kundi may kapawa sang kabuhi." Ang mga Fariseo nagsiling sa iya, "Karon nagapanaksi ikaw sa imo man lang kaugalingon. Gani ang imo ginasiling indi mapatihan." Si Jesus nagsabat, "Bisan pa nga ako nagapanaksi sa akon man lang kaugalingon, ang akon ginasiling matuod, kay nahibaluan ko kung diin ako nagikan, kag kung diin ako makadto. Kamu inyo wala makahibalo kung diin ako nagikan, kag kung diin ako makadto. Ang inyong mga paghukom tawhanon lamang. Ako akon wala nagahukom bisan kay sino. Pero kung maghukom gid man ako, ang akon paghukom matarong. Kay hindi lamang ako ang nagahukom, kundi duha kami sang amay nga nagpadala sa akon. Nasulat sa inyo kasuguan nga kun magsinanto ang panaksihon sang duha ka tawo, ang ila pagpanaksi matuod. Ako nagapanaksi sa akon kaugalingon, kag ang amay nga nagpadala sa akon, nagapanaksi man sa akon." Ginpamangkot nila si Jesus, "Diin bala ang imo amay?" Si Jesus nagsabat, "Wala kamo makakilala sa akon o kon sa akon amay. Kung tani, kung nakilala ninyo ako, makilala man ninyo ang akon amay." Initanan ginsiling ni Jesus sa kwarto nga gintaguan sa mga kolekta, sang nagpanudlo siya sa templo. Kag wala sing may nagdakop sa iya, kay wala pa mag-abot ang iya tion. Para sa aton pagpamalandong, aton liwat kinaabi-abi si Reverend Father Sammy Torrefranca sang Society of St. Paul sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa Ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Father Sammy. Maayong aga, Sister Nina, kag sa tanan naton nga nagapamati sa sini nga istasyon, kag sa mga nagafollow sa aton via live streaming. Malapit-lapit na gid ang Semana Santa, ang mga inadlaw nga pinakasagrado sa aton selebrasyon sa liturhiya sang aton simbahan. Kag ini ang dako nga pagpanumdom kag pag-ugyon naton sa misteryo Pascual ni Jesus,
kag sang aton pagtuo bilang Kristiyano Katoliko. Mabudlay ang ara permi kita sa dulong. Nagireklamo permi kita sa aton mga electric cooperatives kung brown out. Nagapatay siga ang mga suga. Kung kita gapanglakaton sa kagabihon, hadlo kita maglakat sa madulom nga mga iskinita. Ginapalabot pagani ini naton sa aton mga government officials nga ang dalan nga ini kinahanglan gid sang may suga para hindi kita mahadlok kag hindi delikado kung maglakat kita sa gabi. Nagapangapkap kita, kabudlay maghulag, kalisod magtuon kung wala baskog nga kasanag ang tagsa-tagsa ta kapanimalay kung gabi. Ako ang kasanag. Amo ini ang hambal ni Jesus. Ako ang kasanag. Isa ini sa madamo nga ako sa Ebanghelyo ni San Juan. Ako ang tinapay sang kabuhi. Ako ang maayong manugbantay. Ako ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Kag may iban pa. Ang mga tinaga ni Jesus nga siya ang kasanag nagapaadhag sa aton nga siya isa ka Dios. Siya ara man sa pagtuga sang kalibutan. Madumduman ta nga sa istorya sang pagtuga sa kalibutan, ang kasanag isa ka pinakaimportante nga ginbuhat sang Dios Amay sa libro sa Henesis. Ang kasanag nagliko sa kadudulman. Si Jesus isa ka iwag sa kalibutan, ilabi na gid sa aton tagipusoan. Makita lang daw naton ang aton mga sala, ang pagkaitom sang aton kaugalingon, kung ibutang ta ang aton tagipusoon sa masanag nga suga ni Jesus. Sa tuod-tuod lang, kamo akon prangkahon. Ang fake news isa ka simbolo sang kadulom. Ini butig nga halin sa yawa para kita maipaidalom sa haron sang iya kadulom nga plano. Mga puyo gi kita nga sa gahom ni Kristo nga aton kasanag madula ang mga kaugot, ang mga butig nga ginatanom sang fake news sa aton kaugalingon. Ang fake news butig. Ang fake news nagasimbolo sang kadulom. Ang good news ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo matuod. Si Kristo ang kasanag. Siya nagahambal sa aton nga siya ang kasanag nga magaluwas sa aton, magaluwas sa kadulom sang sala. Madamo gid nga salamat Father Sammy sa isa naman liwat ka inspirasyon nga amo nabaton paagi sa imo nga reflection. Kabay nga makagiya kag makahangkat man ini sa aton tagpamalati sa sini nga programa. Hasta sa madason. Sa mga gusto makig-angot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, ilabi na gid ang aton mga pamatanon nga nagabinag-binag sa pagsunod kay Kristo paagi sa kabuhi sang pagkapari. Mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. O kon makig-angot sa sining address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod.
Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink